my YouTube channel. Sa subong nga video, gusto ko lang i-share nga maging post ako dito sa Facebook nga magpa-giveaway ako sa 1,000 worth of grocery. Gusto ko siya dugangan. Actually, ang gusto ko matabo, tanan nga mga nag-subscribe, nag-share sang post ko, nag-comment, ilista ko siya isa-isa sa papel, tapos ibutang sa my box. And then, magbunot ako dito sang tatlo. Ang first ko bunuton, amo na ang worth 1,000 nga grocery, ang mabaton. And then, ang second prize, worth 100 pesos nga load, smart or globe comanda. Basta, comment, i-message mo lang sa ako ng imo nga number sa messenger. Ako bala sa inyo. Tapos, ang sa third prize bali 50 lang nga load kay ay patakwarta. Tani kung makaluyan kidney, why not nga permi kita mag-donate, di ba? Waay man sang malain dira ang aton makalingaw-lingaw lang kita makabulig gamay sa tawo. Mapadula ang stress. Ay, by the way guys, hindi lang gid kamo anay gali sige kalagaw ha, kung hindi lang gid kamo sige kanay kalagaw subo ko wala magid importante nga kadtuan. Ginapangabay ko tani nga stay at home lang gid ko ay man gid kinanglan nga maklotsan ko or whatever. Basta halong gid kita tanan. Kabay pa nga mag-go away na ni si virus kay para makalagaw na kita, maka-ubra maayo, basta mahimo ta na tanan nga gusto ta maubra. Kay grabe gid ang gihatag sa ato nga permission ni COVID ni. Ang mga beach body nyo na ipag-prepare nyo lang nanay, next year mabawi kita. Tapos ang sa next naman, kung makaluyan, magpa-giveaways naman ta makaluyan, magdamong aton nga pamilya diri. Magdamong pamilya ta diri, tapos tapos amo lang na pangabay ko lang sa inyo, mag-subscribe ka mo sa channel ko para damo kita mapuligan everyday. Happy, everybody happy, and I thank you. Hi, I'm Elizabeth Rihida, 26, your YouTube vlogger from Iloilo, and I